Radio. Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at Beta Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita. Una sa aksyon.
laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Nalipay kaya na nagsugo sa nanging performance mo, Jack. Pino kaayo. Perfect. Wala sa makasiling nga hungod siya akin patay. Montesa, Nahibaluan nga may balatian gid manggali sa korason ang abogado nga ato. Kag amo ato ang naging kabangdanan sa iya kamatayon. pasalamat gid ako nga do gilaubdan gid sang maayo nga panahon ng lakat namon sang amigo ko Montesa. Siguro, tiyo naging man sang abogado nga magpahuway siya. Inugbayad na ginmaniya siguro sang iya mga atraso, Jack. Ano pa? Gintugot na nga mapatay siya. Budlayan ako sa iyo, Montesa. Wala ba akong makaagay sang amo sa nga trabaho? Maayo kung patsyon lang siya rekta nga bahala na nga may makakita o kung makahibalo. Ang iya lain. Kinalan pagwaon nga wala siya ginpatay. Ano pa? Medyo natugayan. Amo gani, Jack. Pero dako ang salig ko na makasarang ka sa paghimo sa ato. Amo gani nga ikaw gid ang ginulat ko para magtrabaho sa ato. Jack, ginhambalan ko ang nagsugo nga hatagan ka sa bonus. Ha? Oo, Jack. Kag okay man sila. Madugang sila 1,000,000 sa imo, Jack. Matuod ka? Oo, Jack. Okay na sila. Ipasulod na lang nila sa bangko ang kwarta. Kag kung makasulod na, i-transfer ko dayon sa account mo. Kung magsubong sila, tungaon ta, Montesa. Tagtunga kita sa milyon. Oh, no. Hindi ni Jack. Kay man, para atutanan sa imo. Okay lang ako. May ara man ako iya akon, Jack. May party man ako nga akon, gid. Salamat, gid, Montesa. Jack, masaligan mo gid bala ang tao nga ginupod mo? Ang nag-guide sa imo? O, siyempre. Siya ganigin upod ko kay dako kayong sali ko sa iya. Amo bala? Ngaman. Kakukuhan. Ang worry ko nga, basi ba na sa pila ka adlaw? Kung may masawayan siya sa imo, siya pa ang magguot sa imo, Jack. Montesa? Oo, Jack. Kay balo ka naman sang lakat ng panahon karon. Wala sang permanente nga abiyan. Basi bala... Hindi niya inamahimo sa akong, Montesa. Hindi kita makasiguro, Jack. Ang akot lang iya panigurado lang. Para wala na kita sang panumdumon pa nga problema sa pila ka adlaw. Tungod, ikaw man lang kag ako ang nakahibalo sa transaksyon nga ini. Naghatag sang bonus ang kliyente ko, Jack. Gani, is-satisfied na lang naton sila
Tumba ang upod mo, Jack. Montesa, nagsalig ang kliyente mo sa imo. Kag ikaw, nagsalig man sakon. Kung ano pagsalig sang kliyente mo sa imo, kag kung ano pagsalig nga ginhatag mo sakon. Amo man ang pagsalig ang ginhatag ko sakon, amigo. Kung matabugi man nga himuon sang amigo ko ang ara sa pensa mo, ginapasalig ko man sa imo. Patyon ko ang amigo ko nga wala sang bayad. Jack? Kung naginhatag nga kwarta sang kliyente mo para sa ulo sang amigo ko, ibalik na lang ina sa ila. Tungod hindi ko mabatas nga iguon ang amigo ko nga wala man sang atraso. Kadako sang nabulig niya sa aton. Kung nga nahimo ko ini nga trabaho. Okay. Okay. Sige, Jack. Ikaw na bahala. Sige. Kalimta na lang ang ginhambal ko. Salamat kay Jack, ha? Hulat-hulat na lang. Ipasulod ko na sa account mo ang kwarta. Kung makahatag na sila sa akon. O sige. Salamat, Montesa. Si Sargento Salem, Jack. Sir, Kumpiyansa kami nga wala sang armas ang target. Kay bago lang siya nanaog sa barko. sindikato sila, sir. Nagapanigana na nga daan sila sang ilang kaugalingon tungkol nagkibalo sila nga illegal ang ilang transaksyon. Lesson learned ini sa grupo, Jack. Ginatudloan gid nila kita nga magpintas sa ila. Nga hindi maghatag sa ila sang bisan gamay nga tsansa. Dapat gid. Hindi gid dapat maghatagan sang kahigayunan ug tsansa ang mga kaangay sa ila. Kung pwede palang unahan mo na. Sang sa ikaw pang maunahan nila. Pulis ako, Jack. Kami, may roles kami nga dapat sundon. Kay base kung mabalikan kami. Amo na ang disbintaha, Major, sa parte ninyo. Kami, nagapangalagag pa sa paghimos ng malain sa ila. Pero sila, wala. Ayan pa kung adik. Ayan pa kung kriminal. Gusto ko, Jack. Pero abi mo, kampante ako nga ikaw ang upod ko sa operasyon. Sir, Oo, Jack. Malaway man sa bahin sang mga upod ko nga ihambal ko ini, pero amoy nang nabatsyagan ko, Jack. Mas may salig ako sa imo. Tungod, wala sang malain nga matabo sa tropa basta ara ka. Kagang mga kaupod mo. sir, Daw, ito lang kamagan sa imo updon. Daw kada ko sang salig ko. Kakumpiyansa nga, madilalagon ang kadalakata. Basta ikaw ang ara sa ayuda. Daw, ito lang nabasa mo ng mahimo matabo. Daw, kabisado mo ng lakas ang hitabo. Ano, pulis ka man ba sa una, Jack? hindi, Major. Pulis karakter ako. Amoy lang tawag nila sa akon. Ako, Kwan, natingala lang ako eh. Sa giyo mo, sa diskarte mo. Wala akong makaagi, pulis, sir. Pero nakaagi ako nga mangin kriminal. Gani kabisado ko ang hulag kag diskarte sa mga kaangay ko nga kriminal, Major. Agapasang banwa, mabugaw na hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian na amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aram para sa imo bugoy. Kwarta, Jack. Kadamos niya. Imoy lang. Isa na kamilyon. Isa ka milyon, Jack. Kadakusin niya. Mas dako ang party ko sa lakan naton nga ato bugoy. Baw, Jack, salamat, gid. Madamo gid ka salamat. Baw, subong pa lang ako makauyat sa amos ni kadako nga pilak. Tipigis ang mayong kwarta mo. Hindi tanang nga oras magkakwarta kita. Open ka account sa bangko para matago mong kwarta mo. Para kung may emerhensya nga mabot, may magamit ka. O kung may arag kaluyag baklon, may magamit kang kwarta. Ate Hudak, oo. Tibigan ko gini sa mayo.
Nagaedad na kita, Bugoy. Kag kinahanglan nga maplastar ta ng pamilya ta. Gusto ka matuod, Jack. Kagsalamat kita. Kada ko gid sang pasalamatan ko sa imo. Kagamay mo lang sang bagay nga nabulig ko sa imo. Amo gid sinakada ko ang ginatag mo sa akon. Gamay man ukunda ko ang papel mo, pero nakaupod ka. Kag kung ano mangin problema ko sa pila ka adlaw parte sa ginhimo ko, mangin problema mo man. Jack, Ho. Tungod kung ano ang ginhimo ko, pareho lang nga nahimo mo man tungod ara ka. Jack, Kung ano kabugat sang alatubangon ko nga problema, hinalig mabulabog ang ginhimo ko. Amo man sila kabugat sang mangin problema mo. Ikaw kag ako lang ang nakaibulo sang natabo ko eh. Gani oras nga may magwa ang impormasyon parte sa natabo. Ikaw lang ang sukton ko. salig ito sa imo, Jack. Salig ko. Kag ginasumpa ko sa imo. Dalon ko hasta sa akong lulubngan ng sekreto nga duwa. Ginasumpa ko na sa imo, Jack. Yes, sir. Okay, sir. Oo. Nakaibalo na ako sang mangin papel namon diri, sir. Yes, sir. Oh. Ari na, sir. Nabaton ko na. Ako nang bahala mag-briefing sa ila, sir. Yes, sir. Okay, sir. Thank you. Bye, sir. May trabaho naman na siya na Jack. Kag makakwarta sila sa dako. Istorya ko sila. Hello? Jack? Oh, kumusta ka na, Dira? Okay lang ako diri, Fatima. Kamusta? Okay na kami diri, Jack. Wala sang problema. Maayo. Saan ka galing mapauli diri? Hindi ba ko ka sigurado, Pat? Lamo kami sa buong project. Ha? Ikaw na yung bahala. Pagkurahan lang ninyo ni Johnny Canor ang tanan ng kinanglanon para sa kasalta. Ay, wala pa gripiho kung saan ka mapauli diri? Wala pa. Pero sige lang, Pat. Kay malisensya lang ako kay Sir nga mabakasyon ako. Hindi siya biluyang nga magpalayo kami dali. Eh, hindi lang ko may balan. May trabaho kami. Ako, Galim. Pasulan ko kwarta nga account mo, ha? Baklang tanan mo nga luyag baglon. Ang tanan nga kinanglanon sa kasalta. Jack? Pasensya ka na, ha? Hindi ko dili mo bayaan. Sige. Sige, Jack. Pero maghalong ka kidira, ha? Halong gid, Jack. Animal ka, Masyong. Wala pa sa subong tuntoy, ha? Late na sila 10 minutos. Para, may sila kaya gagapadulong. Amo na ng ban. Para, nagdulog. Sinakit. Itak mo kitang. Boss! Anak mi, boss! Sige niyo! Late na ka mo! O, boss! Dala ninyo sa speedboat ang mga bata. Sige niyo! O, sige. Pasakyan na sila sa speedboat para kalintan din dayon. Oo. Hoy! Akwatan ninyong mga bata. Boss! Hindi ka! Oo, boss! Hindi ka!
Ano ang mga literato sa mga suspect, Jack? Kagaraman dira ang mga ngalan sa lugar ka pwede nila panaguan suko. Sa resino sila, Major. Anong problema nila? Nabatian ninyo natapusan ng ligan kay Nadlaw ang mag-iloy nga ginsulod sa ila balay. Ginrape kag ginpamatay. Sila nga tatlo ang suspect. Pero nagapanago sila sa to. Luyag sa nag-order nga hindi na pagpalabuton pa sa korte ang kaso. Subong pa lang. Hatagan na sa hustisya ang natabo sa makiloy. Tag-1 milyon ang patong sa ulo nila nga tatlo, Jack. Kagkamo ang gintugyan ng Jack para patyon sila. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon! Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paging kaproduksyon sang DYEZ sa Bacolod Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtan.